sikat ka Iloilo kang Subungaga, isa ka sikat nga youth leader diri sa Iloilo ang aton man makaupod Subungaga para nga maghatag sa inspirasyon sa aton man yung mga pamatanoon nga rigatanaw Subungaga para nga maghatag sa gamay nga background sa inyong mga kapamilya. Paano ba na yan agyan? Nag-SK chairperson ni siya sa 2007 until 2010. Kagnangin municipal councilor man sa Banwa Sampavia. Nangin Chief of Office Operations man sa House of Representatives. Kag nangin Commissioner man of National Youth Commission. Dugang padara nangin Senior Youth Official on Youth as a Yan man siya. Kag sa karoon naman tinion siya ang Director no, sa Office of the Student Affairs sa Isaman ka Maritime School diri sa siyudad sang Iloilo. Mga kapamilya, let's all welcome Dr. JP Piñol. Sir, good morning. Welcome to Sikat Ka, Iloilo. Sikat morning man, Sir James. Kaga sa liwat, nagapasalamat kita no, sa paghatag sang oportunidad sa aton nga mangin guest sa inyo Undisputed Morning Program. Okay. Sir, no, kahit nakita natin base sa imo sining credential na ginhatag sa amon, kahit the almost malawig nga tinuig nga nagservisyo ikaw no, sa government. Ano bala ang una, no, nangin inspirasyon mo kung nga ang nagsulod ikaw sa pagka-SK? Life is a fleeting moment, and within this fleeting moment, I will make my life to its fullest and to its best. Kita nagapati, Sir James, nga ang pagservisyo hindi sa paidad-idad, kundi sa kapasidad. Amo gani nga hambal ko, why not start young? Why not start early? Sa itong mga panahon, way back in 2006, kita nagservisyo bilang presidente sa Supreme Student Government sa Pavia National High School. Kag may mga programa kita, kag aktibidades nga man aton luyag naton i-concretize, ibutang naton sa gobyerno. So magpapadalagan kita bilang chairperson sa sanggunian kabataan sa aton barangay. Kahit isa sa mga challenges no sa mga pamatanon amo ang maghatag sa proyekto, magdihon sa proyekto para sa mga pamatanon, ikaya bilang sa imong experience. Sa diin ikaw nagakuha abi no sang ideya, sang inspirasyon para nga amo naman ning gusto ko naman nga programa nga dapat matuman kag gusto natin nga implementar para nga makabulig sa ating mga pamatanon. Kadamo kita sa mga activities and programs nga kun masami pa liwat-liwat no sa aton nga sagunin kabataan. Kilala ang aton SK bilang platform sa una nga paliga no papadyan no, pero aton gintanaw naton kung anong pagid ang mga programs and projects nga wala na implementar sa sanggunian kabataan nga mandated sa aton batas based on Republic Act 8044 or the Youth in Nation Building Act of 1995. Dira naton ginkuha ang aton nga mga programa kag proyekto at aton ginimplementar sa aton kabarangayan. Okay, so to name a few sa imo sini nga magin implementar abi Sir JP no, ano ini siya para ngatis matagaman naton sa idea ang mga pamatanon kung ano bala ang mga nangin may huras ang ikaw pa ng nagpangalagad bilang SK. Ang barangay Prokdo sa Banwa Sampavia, isa sa mga pinakagamay nga barangay. Ang budget sang amon sang uling kabataan aral ang sa 62,000 pesos sa bilong nga tuig sang ako nag alagad bilang SK chairperson. Kung sa aton payawan ka ina pa budget sang 62,000 sa bilog nga tuig apang tungod sa mga bulig sa mga philanthropic people sa aton mga amigo kag mga amiga na tigayo naton nga maka-implementar sa mga programa kag proyekto nga labaw pa sa aton nga ginbutang sa aton nga annual budget sang sanggunian kabataan. Lakip na dira ang aton nga Green Brigade program, ang aton capacity building program. Gintipo naton ang aton nga katipunan ng kabataan or ang aton nga SK voters even after the election. Kay masami ang pagtipon sa mga voters do nakatabo lang mala Sir James kun election time lang. Aton gin-maintain ina naton kag naga team building kita, leadership programs, and at the same time no ang pinakadako namon nga program or project during that time was ang pag-abot sang Typhoon Frank in 2008. Kung sa diin nga nakipag-angot kita sa mga NGOs, private organizations, kag sa iban pagid nga mga officials ng government nga makahatag kita bulig sa aton mga pumuluyo nga nabiktima sang ining kalamidad. Okay, istoryanta pag-manage sang time SK chairman, nag-eskwela, active nga youth leader, paano ma-juggle ang time para nga makatag ang pasalay naton na tunay nga serbisyo para sa pamuluyo at sa eskwelahan? Sir James, maghambal kita nga public service, ginaalay mong imo kaugalingon sa publiko. In other words, you have to sacrifice something. And if
someone has to sacrifice, that's me. So ginsakripisyo ko man ang akong education. In fact, sa college, 6 years ako nag-denier bilang estudyante sa Bachelor of Arts in Political Science. But nakililang, during that time, ang akong ginatunan, ako na nga daan nga ginaobra. So medyo mahapos na siya sa akong nga obrahon between the school and the community. JP, imo sini nga final message no sa ato ng mga televiewers sa bungaga, especially sa mga pamatanoon nga nagaplano nga mag-umpisa sa nga paghatag serbisyo sa aton sini nga gobyerno. Nagkapasalamat kita sa national government sa pagpamati kag paghatag sa oportunidad sa aton kabataan nga magpadalagan para sa sangguniang kabataan. If we give our youth and children better life now, we give the Philippines a better tomorrow. Sa manggapadlagan dira sa sangguniang kabataan, kabay kuntani nga hindi lang sa eleksyon kita gapakita. After elections, true service comes in. Thank you so much sa paghatag sa imong istorya. I know nga damo pagidani kita no sa nga maistoryahan nga topiko kag mga details pagid nga magahatag man inspirasyon sa ato mapamatanon, pero syempre kulang kita sa oras sa importante ka pamilya nga may ara kamo sa isa ka persona nga pwede ninyo matanaw bilang ehemplo, bilang isa ka tawo nagapangalagad kag naghatag sa iya bugos man nga tiempo sa natawag naton nga panggobyerno. Kapamilya, magabalik pang sikat kay Lee.